sulat ni San Pablo na apostol sa mga taga-Korinto. Nakahibalo kita nga kung maguba ang atong tutanon ng buluyan, nga isa katol lang. Mahibalay kita gikan sa Diyos. Isa ini kabalay na wala mahimo sa mga kamot sa tao, kag wala iniisip katapusan sa kalangitan. Gani, nagasali kita perme, nakahibalo kita nga samtang nagapuyo kita sa lawas, malayo kita sa Ginoo. Nagakabuhi kita paagi sa pagtuo, kag hindi paagi sa pananawan. Gani, nagasali kita katuyag pa kita magpalayo sa lawas, kag magpuyo upod sa Ginoo. Tungod sini, bisa nagapuyo kita sa atong puluyan o kung malayo sa sini, ginatuyo natin ang pagpahamuot sa iya. Kaya kita tanan, dapat magatubang sa hukmanan ni Kristo. Ago, ang tagsa-tagsa, makabagong sila maigong sa iya. Sunod sa iya nahimo, samtang pa siya sa lawas, bisan maayo man, ukon malalim. Ang pulong sa Diyos. Ang akong kalag ginauhaw sa Diyos, ang Diyos ng akong kabuhi. Subong nga usa ginahidlaw sa tubig sa mga sapa. Subong man ang akong kalag ginahidlaw sa imo, ako Diyos. Ang akong kalag ginauhaw sa Diyos, ang Diyos ng akong kabuhi. Saan ko pa pala akong makasuyo kag makakita sa pangulo sa Diyos?